Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:04. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Marketing. Ayos nga ang rayuma ko, skilan. This time check. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 23, tuig 2020. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaron sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Anay kagawad patay matapos ginluthang sa syudad sa Escalante. Konsehal Ramos wala pa sa nabato niya komunikasyon angot sa ginaduso nga surveillance test sa hanay sa mga PUJ drivers. Sa mga nagapangunang nga balita, National PACC ginbulgar nga may mga mamalidha nga nakighimbon sa mga opisyal sang DPWH. Pandemic paid leave ginaduso sa Magkabayan Block sa Kamara. Sa atong balita international, 7.8 million COVID-19 cases na record sa Pungsod, India. Sa aton sports sa balita, NBA draft pati gayunon pagi sa virtual fashion sa Nobyembre 18. Kag sa aton balita entertainment, MMFF ipaagi sa online, 8 ka entries hindi pag-screen paagi sa theaters. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang maka-aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa aksyon! Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, alas 6:11, kagaron sa detalye sa ngaton mga nagapangunang balita lokal. Patay ang anay kagawad sa barangay Malasibog matapos sa luthangon sa National Highway sa sitio Taquinto, barangay Mabini, syudad sa Escalante sa tung okon kagabi, las 7 sa gabi. Ang biktima ginkilala kay Ernesto Valiente, 60 anyos, kag nagapuyo sa Purok Balok, barangay Malasibog sa Umanya syudad. Sa investigasyon sa Escalante PNP, ang biktima nagapangdakaton kaupod sa mga abyan halin sa iya nga bata nga nagapanyapon kag pagpadulong naman sa isa pa sinikabata sa may nag-iping sa ilang pick-up. Sakay sa pick-up ang ginatudlo ng mga sospetsado kag isa sa duha amo ang nagluthang sa biktima rason sa iya kamatayon. Ginhingagaw padala sa Vicente Gostilo District Hospital ang biktima apang gindeklarar nga patay. Ang otoridad nakarecover sa 5 kabasiyo kag isa ka balines ng kalibre 45, suman isa ka basiyo sang M16 Armalite rifle. Sunod kay Police Major Hiljan Despe, ang hepe sa Escalante PNP, wala man makaparecord nga may pamahog sa kabuhi ang biktima. Samtang ginapausisa ni Despi kung isa lang ka grupo ang nagpamatay sa Escalante, kaangay sa pagpatay man sa ila patrol car driver kag enforcer sa syudad at tinalikdan nga bulan. Nag-report na sa station, mga pasado na siguro na city. Then after nga na-report yung verify tayong insidente kung ano ko mato sityo tang Quinto, National Highway. Na-recover ni ang anong condition isang 45 kag isa condition isang 16. So ang suspect unidentified na Ang kabahin sa hepe akong pagpahayag sa hepe sa Escalante PNP nga si Police Major Hiljan Despi. Sa iban nga balita lokal, ginabi-abi naman sa United Negros Drivers Operators Center ang ginadaso nga pagpaidalam sa transport sector sa swab testing. So kay Undok Secretary General Diego Malacad, 3 lamang kabutang ang luyag nila ipalabot sa mga opisyal sa nga lokal nga pangluwan sang syudad. Una diri, luyag nila nga pasiguro nga preparado ang mga quarantine facilities nga pahamtangan sa mga ginpaidalam sa swab testing. Ikaduwa, pagkatapos nga maswab kag wala pa ang resulta, hindi sila pagpagwaon apang nagakadapat nga hatagan sila sang pagkaon lakip na ang pamilya sa mga driver. Kag ikatatlo, ang mga hatagan sang financial assistance sa ilang miyembro nga tubtob sa karon wala pa mahatagan sang ayuda.
Subong adlaw magasapol man ang transport sector agud makadihon sang sabat sa amo nga proposal. Ito na nipabot sa nagpropose no sang sina nga plano nga number 1 tingbo naton kag massive nga testing but ipakita na yung preparado na nga mga isolation facilities nila no sa paglantaw namon dapat may maayong accommodation secured ang aton nga mga pasyente. Ang kabahin sa pagpahayag ni Ondok Secretary General Diego Malacad. Samtang klaro naman ni Councilor Dindo Ramos ang chairman sa Committee on Transportation nga wala pa siya sa nabaton niya komunikasyon na gikan sa Emergency Operations Center o kon EOC sa syudad. Angod sa ginaduso nga pagpatigayon sa COVID-19 surveillance test sa hanay sa mga driver sa pampubliko nga salakyan. Suno kay Ramos sa tion nga hingyoon gid man sang EOC ang bulig sa iya komitiba angod sa mga programa. Ginarekomendar sini nga dapat may ara anay sa nga patigayon nga education campaign ng syudad agud nga malikawan ang kawadon sa kooperasyon sa nga mga sektor. Dugang pa sang konsyal wala man sa nagakaigo nga kasuguan nga mangin balasihan para mapilit ang syudad o kung sang syudad ang pagsunod sang amo nga grupo gani mas labing maayo kung ini nga lihok ang ila anay lubos nga mahangpan. Sa dugang pangabalita lokal, nagalawom si Bacolod City Councilor Dindo Ramos nga maumpisahan na sang City Treasurer's Office ang implementasyon sang City Ordinance 936 o ng Condonation Ordinance. So kay Ramos, madamo nga mga taxpayers sa syudad ang nagahulat kay nagapaabot nga maka-avail sini nga implementasyon sa ila pagbayad sa buwis. Dugang pa niya Ramos, base sa iyan ang baton nga impormasyon, handa na ang City Treasurer's Office o kon office sa pagbatuman sa nga mga ordinansa apang ini ang sila ang natalana nga magaperma sang isa ka waiver. Padayon man nga ginapanindugan sang konsehal nga dapat ministerial lamang ang trabaho sa nga amo nga tatapan kag wala ini sang poder nga maghimo sang kaugalingon nga interpretasyon sa nga kasuguan. Condonation ordinance kay daw damo na gid kahulat pag damo na willing magbayad, it will add up to the coffers ng city government. Ang amo na nahibalan nga willing naman sila implement, makakapagla sila or mapapirma sila waiver. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Sa dugang pangabalita, ginaprobahan sa Regional Interagency Task Force ang moratorium sa pagpadala sang locally stranded individuals nga ginpangabay sang syudad sang Victorias kag San Carlos sa umpisa subong adlaw. Sulo kay Mayor Rene Agostilo sang San Carlos, dako ini nga bulig bangod puno na ang ilang mga quarantine facilities bangod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa iya nasakupan. Dugang pa, okupado na sa karon ang duha ka mga quarantine facilities nga damlag lang gintukod nga may masobra 160 ka bed capacity. Palayag pa ni Agostilo, plano nila sa karon nga magtukod pa sang duga nga mga quarantine facility para nga may pahamtangan sa mga LSI nga mag-abot sa syudad kun kakasuna ang moratorium. Suno kay Agostilo, matapos ang duha ka semana nga moratorium, ila i-assess ang sitwasyon sa syudad kun kinahanglan paliwat ipangabay ang moratorium. Sa nabaluan nga ang moratorium sa pagpaulit sang LSI sa syudad sa Victorias ang umpisa Oktobre o kon Oktobre 23 tubtob 30 samtang sa syudad sa San Carlos umpisa Oktobre 23 tubtob Nobyembre 6. Sa katapusan ng balita lokal, mas ginpawaskog kag ginistrikto pa sa karon sa Provincial Veterinary Office ang pagbantay nga ginhimo sa Bradco kag Escalante Port agud nga hindi makasulod ang mga pork and pork products na gikan sa mga lugar nga may African swine fever. Suno kay Dr. Renante Desena, ang provincial veterinarian, gidugangan nila ang ilang mga personnel sa duha ka aparato agud 24 oras nga magbantay sa mga nag-aabot nga essential goods. Dugang pa ila sa karon nga natukan ang mga online seller bangod wala nagadeklarar kundi inagahalin ang ilang ginabaligya nga produkto. Palayag pa ni Desena, nagtukod naman sa monitoring team ang kada distrito para nga magbantay sa mga online sellers, ilabi na nga nagahilapit na ang Christmas season, kaglaptago naman ang pagbaligya sa pork products. Sa karon nagapabili nga ASF free ang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan ginato ng aton
Maayong gabi sa aton mga ka-aksyon. Second portion lang tadanay. Medyo mahina ang kalaban. Siga sa mga ka-aksyon natin nga nag-monitor na sa subong nga gabi. Sa kay Ma'am Jocelyn Arisivita Olak, good evening. Kay Ma'am Evelyn Pomoseno, mayong gabi man. Kamudra halong man. Sa kay Annalyn Emplamado, good evening. Sa kay Miss Rose Guevara, good evening. Sa kaparyente ko da, kay Aksyon Defensor. Lioglo ko tamyaw sa pamilya ya sa Banwasang Manapla. Gordon na family kaglabi na gid sa iya ko nga junior nga si Elimar Gordon, always ginaga-monitor. Thank you and God bless. Thank you so much man. Sa kay Ma'am Zat Alunan, good evening. Sa kay okay, Ma'am Jean Roa Acosta, hindi ko na di siguro mapalayag ang imo nga kay mas mayuni kun ipa-action para makuha gid ang details ng imo nga gusto ipalambot. Siga, pero anyway, thank you so much. Sa kay Sir Alex Puentes, good evening. Kag happy Friday. Ikaw man dira sir thank you so much and be safe. Sa kay President is Richard Tibor Roma, good evening. Sa kay Alex Montesa, mayong gabi. Okay. Solo flight subong si Aksyon An. Amo ginaa. Sakay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening. Sakay Chris Vilma Treyes, good evening, watching from East Home 3 Barangay Estefania. Sige, thank you so much kay mayong gabi man kuno sa tanan nga Aksyon Radio Energy Fans Club or members ng Energy Fans Club. Sige, thank you so much. Sa kay Ma'am Teresa Diocares Moscardon, good evening man. Sa akong teacher, kay Ma'am Benifi Monte Castro, good evening and halong, always dira ka mo ma'am. Nakitaan ko na ang imo nga live. Oo. Thank you so much. Good. Kay Ma'am Pedrita Saligan, ang teacher ko man before sa Filisa Elementary School. Thank you so much, good. And halong man ka mo always. So, sige, continue lang sa pagpadala sa inyong mga mensahe kay tamyawon ko lang na. By the way, standby kita danay para sa aton man National News. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Radyo Philippine Standard Time, alas 6:25, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita national. Ginpahayag na Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Greco Beljaca nga may pila ka mga mamalidha na kighimbon sa pila ka mga opisyal sang DPWH kag project contractors para maghimo sang korupsyon. Sudto kay Beljaca, ginagamit sa mga mamalidha ang ilang impluwensya sa pagpatuman sa mga lokal nga proyekto, pati na ang mga palusot sang district engineers sang DPWH. Sudto kay Beljaca, hindi niya man nakilala ang mga mamalidha. Ginpatag man sini ang mahimo solusyon sa problema kag para masugot nga pagbantay sa mga korupsyon. Una na nga ginkondenar ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagapadayon nga korupsyon sa DPWH. Ginaduso naman ni House Committee on Public Accounts Chairperson Mike Defensor sa Presidential Anti-Corruption Commission ay ipagwa ang ngalan sa mga kongresista nga ginaligar involvado sa korupsyon sa sulod sa Department of Public Works and Highways sa DPWH. So kay Defensor, hindi dapat paghimuon nga blanket accusation tungod pareho lang nga ginadalahig ang tanan nga mga miyembro sa Kongreso kag unfair ini para sa ila. Una ginpahayag ni PACC Chief Greco Beljaca nga kontrolado sang pila ka kongresista ang district engineers ng DPWH. Samtang ginpahayag ni Defensor nga handa ini nga magpatigayon sang investigasyon sa Kamara angod sa isyu sang korupsyon sa DPWH kag gin-insister nga mas maayo pagid kun may third party investigation kun mapamatud-an nga may kongresista nga malakip. Sa iban pa nga balita national, ginaduso sa Makabayan Black sa Kamara nga matagan sang pandemic paid leave ang mga empleyado sa pribado nga sektor nga napilitan nga mag-quarantine kag mag-leave sa trabaho tungod sa COVID-19. Sa idalom sang House Bill 7909 sa Makabayan Black, kinahanglan nga matagan sang private employers ang sa 14 ka adlaw nga dugang nga paid leave kag full pay ang mga empleyado nga na-expose sa COVID-19. Sa mga floating worker o kung involuntary out of work pero may trabaho sa gihapon, ginamando naman sa private employers nga hatagan ang mga ini sa maximum nga 60 ka adlaw nga paid leave kag 80% nga sweldo. Sunod kay Gabriela Representative Arlene Brosas, ang paid pandemic leave dapat sabton sa gobyerno kag hindi sa mga empleyado. Kuwaon ang dugang nga pondo para sa benepisyo sa available nga pundo sang DOLE, SSS kag natipon nga savings sa panahon sang pandemic. Sa katapusan nga balita national, ginkakas na sang National IATF ang antigen test requirement para sa mga Pinoy nga tuyo magbiyahe sa abroad. Sudto kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang desisyon ginhimo sa National IATF kahapon Huwebes, apang ginklaro sang National IATF nga kun ang pungsod nga plano kaduan sa traveler nagarequire sang RT-PCR test, ini ang dapat ipresentar man antes ang pagbiyahe. Ang travelers dapat may round-trip tickets kag health and travel insurance, magpasa sang deklarasyon nga gina-acknowledge ang risgo sa pagbiyahe kag sundon ang COVID-19 guidelines para sa returning Filipinos. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29, detalye sa aton mga nagapangunang nga balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Good morning! Nag-coffee ka na ba? Try mo to! Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. The first ever ready-to-drink coffee with Vitamin D3, reishi mushroom, and mangosteen fruit extract. Astig sa sarap! Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Kapeng pangkalusugan para sa'yo, kaibigan. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Mabibili sa butika. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. And welcome back sa aton na last and final gidya. Sige. Anyway, sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor pa subong gabi sakay Gimoya Lorne. Good evening action and always kami diri nga naga-monitor
diri sa Barangay Dulaw, Bagol City. Greet niya lang sa kay Tata Gimoya. Happy birthday. Sige. Sa kay John Marie Radok. Good evening, Aksyon An. Watching FB Live here in La Castillana. God bless and stay safe. Ikaw man dira, sir. Sa kay Sir Alex Montesa, patamyaw ko ng Familia Selo sa Barangay Nabulaw, Sipalay City. Sa Familia Ramirez, sa Barangay Granada, kag sa Familia Duran, sa Doña Juliana Subdivision. Sige, thank you so much, man. Sa kay dumdamog kay Sir Alex Montesa. Anyway, thank you so much, gida. Sa kay Ma'am Olive Prado Gagaritano, good evening. Aksyon An watching live from Hotel Quarantine Facility. Ay, nagka-quarantine subong si ma'am. Halong kanira, ma'am. Oo. Keep safe and God bless. Ikaw madira, Ma'am Olive. Halong always. Kag stay safe man. Gin-English ko lang, no? Anyways, basta, amo na. Importante, ginahalungan talang aton nga self-bakod aton immune system kay para likaw si COVID sa aton nga magtapik. Kay bakod kuno imong immune system ti daw panalagsa. Hindi man siling hindi ta makambal nga automatically 100% hindi ka matapikan. Kay wala matagani kabalo kung paano na sa magsulod sa aton. As long as gina-secure ta lang aton nga kaugalingon nga bakod ta. Nya balang kay ang iya nga mga symptoms dando ka mga light lang halimbawa ubo, sipon, di ba? Do kag common sa aton kung mabasa kita sang ulan. Pagka wala ka na gani maka paligo abi agad-agad baw sipon ka na dayon. So muna dapat halungan ta kay para bakod ta. Correct? Char. Ano na komando ka more on ano na kuhaw. Char ito lang. Hindi Anyway, sa mga ka-action naton nga naga-monitor, thank you so much, Gid. And sa mga ka-action man naton nga nagdaog gali sa mga elementary level, secondary level, kag I think tomorrow ipagwa man ang mga nagdaog sa college level sa mga ka-action naton nga maka-avail sa mga finalist pa lang to sila tag 5 mga finalist nga makakuha. Sino ay sa inyo ang makakuha sang cellphone. Tita ko na nga bulig para sa inyo, ilabi na subong sa mga estudyante naton nga nagakinahanglan gid sang cellphone para iya sa research. Kaya muna ang ginaproblema sa karon. So, sige, sa liwat sa mga ka-action naton. Thank you so much, Ged, and halong kita always.
Sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, naglabot na sa kamilugan nga 7.8 milyon nga may 54,366 kabago nga kaso ang narecord sa sulod sang 24 oras sa pungsod India. Ang datos naghalin sa Federal Health Ministry. Ang India mo sa karon ang nagapangaduhas nga may madamo nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Manubo naman ang kaso sa napatay sa India nga may narecord nga 117,306 kag 690 ang na-record sa sulod sang 24 oras. Kag sa atong balita sports, ginanunsyo sang liga nga ipaagi sa virtual fashion ng NBA draft subong nga tuig nga patigayonon sa Nobyembre 18. Ang COVID-19 pandemic nga nagapekto sa season sa tumbulan sa Marso, ang nagresulta man nga ang playoffs patigayonon sa quarantine o kung ginpatigayon sa quarantine na bubble sa Orlando, ang magadula naman sang normal nga pagtipon-tipon para sa alokasyon sa bagong nga league talent sa NBA clubs. Si NBA Commissioner Adam Silver kag Deputy Commissioner Mark Tatum ang magatambong sa ESPN nga mag-anunsyo sang selections para sa una kag ikaduha nga rounds. Ang ginpili nga draftees lakip ang madamo nga potential top picks ang magatambong paagiman sa digital technology. Ang Minnesota Timberwolves ang nagapanag-iya sa top pick sa NBA draft nga ginasundan sa Golden State Warriors, sa Charlotte Hornets, sa Chicago Bulls, sa Cleveland Cavaliers, Atlanta Hawks kag Detroit Pistons. Sa balita, sa aksyon! Kag sa ato naman balita entertainment, magapadayon subong nga tuig ang Metro Manila Film Festival ukon MMFF sa piyak sang COVID-19 pandemic apang ang 8 ka mga official films hindi pag ipaagi sa theater ang screening. Sa digital press conference ginaanunsyo sang MMFF nga 8 ka mga entries ang ipakita sa online sa diin 250 pesos ang kada film. Ang mga streaming partners para sa festival amo ang Globe kag Upstream. Ginpasiguro naman ni Don Monteverde, ang Chief Executive Officer sang Upstream, nga magabutang sila sang security measures para matapna ang piracy. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:38 kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 23, 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon!